50 anyos nga negosyante na sapuan nga wala na sang kabuhi sa iya boarding house sa San Isidro, Haro. Biktima nakitaan sang karos sa liog. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Wala na sang kabuhi sa nasapuan ng 50 anyos nga negosyante nga si alias Rex sa ginaistaran nga boarding house sa barangay San Isidro, Haro sa Barosang Gabi. Ginapatian nga pila na kaadlaw ini nga napatay. Ang biktima, ang residente sang barangay Cariminor, Leganes, kag may tiyangge kag nagabaliga sa pagkaon sa San Isidro. Suno sa kapulisan, una ginpatian sa pamilya sa biktima nga na carjack arrest lang ini bangod masami ini nagareklamo nga nagasakit ang iya dughan. Apang sang nadala na ang bangkay sa punerarya, may nakita nga karos sa iya liog. Dugang pa, may mga dugo man nga nakita sa ginahigdaan sa nga foam sang nasapuan. Accordingly sa pag-imbestigar naton dito sa mga borders man daw almost accordingly 3 days na nga why nila makita ini nga subject naton nga biktima, yes, why nakagwa sa iya kwarto. Suno kay punong barangay Ronel Awanesa, sa paghimo sa mga gamit sa biktima sa boarding house kahapon, may nakita ang mga utod ni Rex nga sulat nga ginapatian halin sa 20 anyos nga si alias Carl nga taga Bacolod City. Si alias Carl ang isa sa mga upod sang biktima sa boarding house. Nakabutang dito nga nagpauli ako ya sa Bacolod. Tapos sila niya, hindi ko ya gusto nga maumid nga dudahan sa natabo. Tapos sila niya, naglisensya man ko, naghambal ako nga, ginapukaw ko siya. Pero wala siya nagabugtaw. Sang ulihi, ginpukaw ko pagid siya, pero gapalanig-a na siya. Suno sa kapulisan, kompleto man ang iba niya gamit sa biktima, magluwas na lang sa wallet sini nga hindi na makitan. Hindi pa may establishar sa kapulisan ang motibo sa krimen. Amo pagid na ang isa naton kang gulong pagkakantuan sa aton investigation kag ginatuyuan naton nga mag contact sa mga friends nga sang aton biktima, no, kag makalocate ini sa kay alias Carl. Iga pa idalom sa autopsy ang bangkay sa biktima kag ginalauman nga magwa ang resulta buwas. Suno sa kasilingan sa biktima, wala ini sa nabatian nga singgit. Antes na sapuan patay ang biktima. Buot mo sa klase tawo, wala man problema, wala sa kontra. Wala komosyon nga natabo. Ginpadulungan sa news team ang balay sa biktima sa Leganes. Apang bangod nga masako, wala nakatag sang pahayag ang utod sini. Upot Kermel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.